kay during the time nga wala ka nagkaon sang carbohydrates mo kag dito ba yung usan mo, you might experience a state of ketosis na gingutom ka na. Pero gingutom ka, pero ang selula mo ya busog kay may ginatawag nga may MCTs ginkwa sa dito bayo. Ang pinakanami pagit niya, ang ketones is all nga na process ng MCT is an immediate source of energy man para sa aton brain. So taking D3 Bio every day without breakfast is good. Para sa imo, nagniwang ka na pero may energy ka to finish the day. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipigibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM.
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip mo yung oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, builog ng iradulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kag builog man iradulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, The Antiviral, Antibacterial Specialist. Kag subuman giradulong sa inyo sa Kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang X10 Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
Alojado, Kapulot, K5, Night Watch. K5, Night Watch. June Alojado, Kapulot, K5, Night Watch. Oras naton mga ka-K5, nakalabot na kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad, ito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. At sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan naton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakip na sa mga taga-isla sang Palawan kag Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinanda mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, luwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, nga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ila nga manatipon na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan. Aton nga piloto wala gano sa gutos. Gutos patrol gali subong si K5 Jenny. Tang mangin kaupon man naton karon ang mga pilaman ka mga balita magkag information at ipon sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Ikan sa Capitol ka K5 Alex Escalante. Ang mga balita man karon at ipon ni ka K5 Kim Galuyo. Tang pilaman karon ka mga information halin sa aton nga news center. Karon ka mga breaking news. Kag mga ka mga iban pa nga mga information sa balita nasyonal kag international na on the spot report na pila ka mga dalagko nga mga balita nasyonal kod karon kag international kod karon sa ato nga news center ka K5 Chani Punain ka K5 Aliera Joy Apil sa kinaandan kod naton diri sa technical side ka K5 Andre La Pastura. Ako naman iyo ka K5 June Alojado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is a Sunday, June 29, 2025. Kapit sa 29 kita subong nga edisyon. Was Lunes 30 katapusan nga adlaw mga ka-K5 sa bulan sang Hunyo. At exactly 12 o'clock high noon. Nagapungko na ang mga bago nga mga ginpang iliher nga mga public officials halin sa municipal councilor, city councilor, vice mayor, mayor, congresswoman, pagkadto sa board members, vice governor kag gobernador kag ang dusi tanan ka mga senatoriables mga bago nga mga nagdalaog mga ka-K5 sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. So, exactly 12 o'clock mga ka-K5 buwas sa udto kasugod na ini sila sa pagpangalagad. So, lang taon nato ang mga inaugural speech nila. K5 Andre
mga inaugural speech ng ato sini nga mga bag-o nga pulungko nga mga mayor, mga nagdalaog nga mga bag-o, mga bag-o nga mga konsihal, mga bag-o nga mga vice mayor, mga bag-o nga mga board members, ano pa, mga bag-o nga mga congressman, congresswoman, gobernador, vice-gobernador, kag mga senador, mga ka-K5, no? Mga bag-o nga mga nagdalaog sa igad nga May 12, 2025 nga election. So matotal mga ka-K5, amo na ang pag-start sa mga bag-o nga mga politiko. Kabay pa nga magbag-o magpagpalakat sa panggobyerno ta. Kung base kung bag-o na mga sugod nga pag kinawatay. ay aragaya. So good luck sa mga nagdalaog nga mga bag-o nga mga public officials nato. Good luck sa inyo pagpungko. Isa lang ang mensahe ko sa inyo Kabay pa nga mga gipangako nyo sa nagligad nga eleksyon before kamo ginpili sang tao. Antes kamo nga nagustuhan sang tao o kung nagustuhan ang inyong tag-1,000 pinamakal. Tanan naman lang Pero tayo may bisan pa nga namakal kamo kung nagdalaog kamo. Importante dira may pangako kamo, hindi bala? Ano mga promisa nyo sa mga pumuluyo sa nagligad ng eleksyon man? Kaya di way magkukabati nga may mga nagpromisa na di mong ginimo ni sang una doon nagsaot-saot na ni kang tumbling-tumbling nga maghambal nga magpapili sila. O kukabati nga may mga ari ni sila nga mga ginpromisa. Nabatian ko sini nga may mga way kukabati sini nga may mga panghambal ni sila nga mga plataporma nila mo. Halos kalabanan nga mga nagdalaog bala. Hambal nato nang diri sa syudad mga ka-K5 na tumod tang diri sa syudad na. Sila nga kabay pa nga baguhon nyo man ang pagpalakat sa panggobyerno, tabantayan nyo ginang aton nga kaban sa syudad. Labi na gid kay malayas nang daan nga mayor, bulos ang bago, galing bulos ang bago na bata yaman gyapon. Kabay pa mga ka-K5 nga magasugod kita sa panibago, mga baguhan man bala ni mga pulungko naton di. Mayor kag mayor na puro bago, puro pababae. Ka-K5. Sabay pa nga baguhon tanang palakat sa panggobyerno ta. Ano abi ginapangayo sa tao abi hatag nyo na layon abi kaya mo man na ginapangako nyo. Kaya mo man na ginapromisa nyo nga tagan nyo sang mayo nga pagserbisyo sa mga pumuluyo. Hindi ka mo katag sa mayo nga pagserbisyo dati preparar lang ka mo sakon di kay man nga mabantay man gyapon ko. Mula na galing, wala lang kita access sa mga papilis. Mas lain kita ni kunara ko da kay mga maka-access kita sa mga papilis bla, sa mga ginapanghimo nga mga ordinansa, sa mga ginapang preparar nga mga resolution, maka-access kita kung tani bla sa kompleto nga mga papel kabalo kamo. Ang mga nagrabot na sa media ilalan na nga mga proposal or kuan man lang namo mga inang kabutang lang sa agenda pero ang kumpleto nga mga papilis katulad sa mga papel mga ka-K5 sa mga project study sa mga kung ano da nga klase sa mga pinapanghimo nga mga ordinansa hindi ka na katilaw basta membro ka sang media o nga may ara makita nga nang ginatawag nga kinanglan nga maka-access makita dira pero galing na cover naman sa ginatawag naton sini nga right of privacy. So, ibang sina ginagamit nila na. So, government, government, ginatawag natin na government property o government nga mga papilis, gobyernong tag-iya, public domain or public property. Pero hindi makitagyapon sila maka-access para ipanghatag kay ipabalo sa aton nga mga pumuyo mapahat-pahat naton nga maisa-isa. Budlayan kita sinay labi na gid ang ato sini nga gina-target supposedly na gusto naton lang tawon ang kontrata sang public and private partnership sang duha ka mga merkado diri sa aton nga syudad sa Iloilo mga ka-K5. Mo ni sang isa sa mga rason kun nga agin turutuduhan kita nila pagampanya nga hindi kita magdaog. Ang target naton supposedly makakita man ang tani bala sang mga kontrata sa mga papili sinasang public and private ng partnership ng syudad kag sang SM Holdings, SM Prime Holdings ka-K5. Kaya daw ginalantaw nato ni
Mga K5 ina nga klase sa mga propiedad, kaga ina nga klase sang projects. Ang lantaw naton daw kulang gid kita ang taga syudad sa Iloilo ning mga pumuluyo sa syudad ni daw kuan gid daw perdido gid sina. Si Pabla aton patindugan nila sang building katapos sila man ma-operate sang building. Kuno abi ang aton nga mga pumuluyo dire labi ng aton sini nga mga vendors among ma-operate sa idalom pamangko tub-tubsan tapos 50 ka tuig nga arkila sang SM Prime Holdings sina mga kakipay sang sinang duwa ka mga merkado nga ina tapos wa man sila sa may ginbayad sa syudad sang Iloilo. Ang ginbayad nila sa syudad sang Iloilo mo man ang ilang ginpatindog sang kwan sang building dira sa merkado katapos i-turn over nila sa ato syudad after 50 years. Labot sang 50 ka tuig mga ka-K5 ang inang merkado nga ina sang super kag sang sentral donot na mapuslan panayhan sang gobyerno. Man sang mga nagapulungko na nga daan nga makalabot pa na sila another 50 years out. Hindi ko magpati siguro. May edad si Mayor Jerry Treñas 130. Makalabot sa muna nga edad sus Mariones di Garapon ni Santissima di Buenas na gid siya. Matahambal na ginatuloy naton purti amo nang punto naton dra man taniya po malabot. Sila sina mga ka-K5 pag-iban nga mga konsyal sina dira at si Mayor Treñas amo sina mga ka-K5 ang nag-himo sini nga merkado nag-aprobar sina sa nga PPP nga ina si mga ka-K5 kaluluoy kita to namakon mo 50 years nga mag-inantos kita to si merkado naton nga ina nga wala kita sa may ginapulos wala kita sa may gina-income da anong income mo naton sina dira man akon mo sa sulod sa 50 katuig mga ka-K5 nga arkilahan nila na may gani nakabutang dira sa kontrata nga every year dapat mapasaka rin ta ang syudad. May nakabutang mo siguro flat nga 50 katuig amo lang na gyapon ang balor nga renta sa aton nga sang SM Prime Holdings sa syudad sa Iloilo. Amo na sang gusto naton malantaw ko tani nga papel. Galing pinunggan nila tudo-tudo, hala pangamang-kamang pa-advertise tanan-tanan para hindi magdaog si John Kapulot. Ara mga ka-K5 amo nang alantuson sa ato sini nga mga kabataan sa aton nga mga ulihing henerasyon. Amo na bahala da. Itugyan ko na sa inyo sa mga ulihing tubo kay why na tsansa sa akon. Kay nga si mga ka-K5 edad ko 53 na. Malipot nga sigilanon hindi na ako na malagas pa. Hindi tanan na malagas hindi na naton mapangita sa pangitaan ni Diana nga ma-resend ang mga kontrata sina kay ngati way matagapungko da. Supposedly isa na tani isang target naton tanong tanabi karon kay nagpadala magkamo sa tag 1,000 himuon ta sina no kay man sila ngabi nga nagasaur grieving kita pero ang point naton is mayo kun taning katuyuan nato sina dira para nga mangin black and white ang transaksyon kabalaan naton tanan-tanan ang ginatawag naton bala sa ginatawag naton bala mga ka-K5 nga transparency or transparent nga panggobyerno transparent nga mga transaksyon kung taning gusto naton dira basta gani kuno nga honest ka basta gani kuno nga matarong ka basta gani kuno nga inang nagasugi ka sang matuod kay ikaw lang ang nagahimo sang kamatuoran kagara ka sa tadlo nga dalan wala kamigo tanan-tanan kontra mo ako na sa katabo mga ka-K5 wait tamimo ano so mo na lang na imo naton mga bayon tan na lang mga nagpulungko nga bag-o ining mga nagbadalaog siya nga mga bag-o nga kon pwede abi diyahin nyo man mga ka-K5 nga nagapulungko nga mga bag-o da kabay pa kun tani nga dala ka mo sa mga konsensya nyo nga inyo sini ginapaminsar tani para sa kaaraydan sang pumuluyo dapat serbisyo kamo sang tutuod sa mga pumuluyo pag start nyo sa pagpungko boss hindi kay pagpungko nyo da kaminsaro nyo dayon inyo nga personal nga interest kaminsaro nyo dayon inyo nga mga kaugalingon gabay pa ha muna na nga aton nga pangabay mga ka-K5 nga sa pagpungko sang bag-o sini nga mga opisyal naton dire sa syudad nga gin pangbuto sa mga pumuluyo ang mga kutob sa mga butang nyo da sa pwesto ibot silingon gasalig ka muna sa ila kaya mo nang ibutang nyo sa pwesto sabay pa mga ka-K5 nga magahatag ini sang maayong nga pagserbisyo sa inyo nga mga pumuluyo sa syudad pero pag hindi gani hindi nyo na kami mabasol kay kami mga ka-K5 labi na ako nagpresentar ko sa inyo sang aton sini nga katuyuan para sa inyo
Di ba lang? So, ayos lang nga. Ay na kay para na may na kay para na nga sa subong pa nga dahil gina-remind ta na kamo. Patdula nyo permi kag kuduhin nyo ana na permi da nga kadto permi kag pangsok na anyong inyong nga mga ginpadaog da nga mga public officials. Pangsok na anyo tanana nato ng serbisyo nyo kay insakto ang ginapangayo namo na kay nagsalig kami sa inyo ha. Ano nang iambal nyo ha. Pero pag once gani nga ang mga nagkalabilin abi nga mga nagpulungko dira nga mga nagdalaog pagit nga iban mga ka-K5 nga mga incumbent ang mga performance nila na halin sa nagliga diya way ginapulos. Pulos mga performance nila sa nagligad. Gani kiti namitan magkamusila mo hala. Muna ka halos 70, halos sa mga 60 to 70% ka mga pumuluyo sa syudad sing Iloilo daw mango no. O hindi man guro mango galing dalalon na sa kwarta. Hindi guro sa kwarta gid pinanglanon gid na guro ang kwarta no. Inang daw na muhaw bla sa mga tag sa kalibo. Wala nila paminsar ba kung matabo sila. Pero kabay pa ha. Subong way kita nagapangumpisa kang nagapangunahan. Ginakwanta subong gina-remind tala sila nga kabay pa pagpungko na ninyo boss. Promesa nyo sa mga pumuluyo tumanon nyo na. Mga ka-K5. Ayos. Wala sige. Sa ato sini nga mga pumuluyo sa siyudad sang Iloilo. Karon ng mga pila ka mga dalagko na nga mga balita ang informasyon. Aton pagatalakayon sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagado. Sa mga dalagko nga mga balita lokal. Aton karon nga mga headlines. Kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo nagdangat na sa 2,319. Nagdamo na gid ang kaso sang dengue. Diri sa aton sa may probinsya mga ka-K5 diri sa syudad amuman. So aton na karon nga pagatalakayan kag paistoryahan diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang mga Ilonggo sa Israel nagapabilin nga hilway bisan pa nga nagapadayon ng giyera suno sa Quezon Iloilo. Ini mga ka-K5 sa latest naton nga balita sa balita nasyonal. Mga ka-K5 may anom ka mga unsafe nga mga Filipino overseas workers na OFW dito sa may Iran. Mga ka-K5 ang safe na nga nakapauli diri sa Pilipinas. So amo ni ang latest nga balita. Samtang ang iba naman iya nga mga sa Israel nga mga dito nga mga OFWs halos safe naman sila tanan dito. Samtang sa iban paginato sini nga mga balita nasyonal mga ka-K5 ang legislated wage hike bill plano nga ipasaka liwat sa 20th Congress. Daw ginanakuha na daw aprobado na sa nagligat sa 19th Congress. Karon natapos ng 19th Congress subong 20th Congress na. Ka-K5 ipasan la kuno liwat maipasakan la kuno liwat dayon. Yadi pa na K5 Andre pakon mo 200 pesos kada adlaw nga wage increase. O silingon kunang aton mga ka-K5 nga kunang aton mga ka-K5 nga inang salary diri sa aton sa ang sa Manila mga ka-K5 ang ila sini diri nga sweldo dito ang rate dito daw ara sa mga 750 ang daily nila K5 Andre mong 750 diri naman sa aton niya sa sa Western Visayas ang ato sin diri nga minimum wage daw ara sa 513 pesos 513 pesos ang adlaw. So kung ang ining legislated wage hike bill mga
K5 nga ginpasar sang gobyerno ilabi na gid sang Kongreso kadtong nagligad nga 19th Congress. Ini ang ipasar liwat sang 20th Congress kag ipasaka dito sa Senado ka K5 ang ila dito nga bill nakabutang dito nga dugangan sang 200 pesos nga daily o kon kada adlaw. Dugangan sang increase o kon may salary increase ang tagsa ka mga kuan nato no ka mga mamumugon mga workers private workers kay ang ato sini nga gobyerno ya daw ara naman ya daw sa do taas man ya subong ang wage increase ang paano pero may ara ng minimum man ang ato sini nga mga kuan labi ng mga casual o mga job hires. So ara man na sila sa minimum. So kung once nga magdugang siyempre dugangan 200 pesos ang ato sini nga mga ang ila sini nga minimum sa aton sini nga mga workers ang sa Manila natin nasyonal nimo kung siningon pangkabilugan bilog. Yang sa Manila na 750 sa ila, dugangan 200, may mo na siya nga 950 ang ila nga daily. Kung 750 ang ila subong minimum sa may Manila, kung sa may Luzon area. Dili naman sa aton sa Western Visayas, kaya kita nga 513 kung dugangan ini sang 200 pesos, may mo ini siya mga ka-K5 nga siyempre mahimo siya nga 713 713 pesos ang minimum wage sang aton sini nga mga trabahador o kon mga workers naton mga laborers naton diri sa Western Visayas. Yadi pa na K5 anding 200 hindi bala gatos na magkada adlaw-adlaw bisan pang pliti-pliti lang yadi pa. Dugangan pangadaan nga daw naga-request naman karon ng ato sini nga mga transport groups. Mga K5 na magpadugang naman kung may salary increase tungod sa nga sod-asod nga pagsaka sang presyo sa mga petroleum products. Sa nagligad nga semana nagsaka mga K5 sang 2 ka beses ang petroleum products naton. Tamakon mo ang presyo sang nagligad saka mga ara sa 4 pesos kag 50 sentimos. Ang saka sang kada litro sang diesel nato sa nagligad nga semana. Then ang kerosene naman daw ara sa 2 tubtob 3 ka pesos man. Ang hindugang sa kerosene kag sa gasolina di mga ka-K5. Subong pila na subong ang presyo sang ato sini nga mga petroleum products. Daw ara na sa 56 pesos. Mga ka-K5, 56 pesos, tuptop 57 ang diesel. Ang gasolina, daw dira-dira man, kapulo pariho man na sila. So, sining karon gid lamang, nagpagwa naman sang balita ang Department of Energy, mga ka-K5, nga may ara kuno naman K5, andi sang natawag nila nga big time rollback. Big time rollback, so sano ina? Sa maabot nga Martes, subong Domingo ta. Lunes pagka Martes na kay every Tuesday amo na ang pagsaka sa mga petroleum products naton diri sa bilog nga Pilipinas. Now, big time rollback kuno. Abi niyo kon pila ang ginahambal nila nga big time rollback? Mga ka-K5, ang sa diesel daw mga 2 ka pesos kag 10 to 20 sentimos lang. 2 pesos tub basta masobra 2 ka pesos ang ibuhin. Mga ka-K5, big time rollback kuno na panawag nila. Ang sa gasolina daw mga 1.80 tub 2 pesos man. Ang mga dira-dira man. Kag sa kerosene. So mga ka-K5, kung mo lang tawon, ang ginahambal nila nga big time rollback mga ka-K5, tunga lang sang big time inang increase. Big time increase. Kaya ang big time increase sa naligan ng simana 4 pesos. Tapos i-rollback mo sang 2 pesos. Kung siningon tunga lang eh. Hindi kayo mo kita sinasinambal nila nga rollback man.
ininto. Kay 500, hindi bala? Kung ang akon pagkilala, panawag niya sila niya intulin di gabirmin. First time kakabati sila nga term kay 500, no? Muna nga mga term niya sa term na iyan ni June Kapulot. Intulin di gabirmin. Maria yun, istigara po ni Santisima. Hindi mo na pagpanginto? Hindi mo na pagpanginto na nga big time inang price hike ya ka. Tag-4 ka pisos, tub-tub, lapit-lapit, 5 pisos. Tapos hambalon mo ka, hambalon ka na yun nga big time rollback nga how 2 pisos ang ginbuhin. O silingon mga ka-K5, wala sang rollback nga natabo Still nga nagsaka sa gihapon ang presyo sang petroleum products. Nagdigad ara nakita sa mga 49, 50, di ba? Katawa bla subong 56, tub-tub 57 na ang presyo sang petroleum products, labi ng diesel, ang gasolina mo man. Kapalon mo imo nga big time rollback, di mga na, hindi ang ginatawag nga big time rollback man. So istoryan tama na karon mga ka-K5 sa aton nga pagpangalaga day kay manti nga daw ga reklamo subong ang mga ato sini nga mga di pasahero nga mga salakyan mga public utility vehicles operators daw perdido gid mga driver daw sa Luzon ini na maka-income ayan bangod sa sining pagsaka sa mga presyo sa mga petroleum products mga ka-K5 gusto nila ang pasaka naman sang tete. Yan tanak karon mga ka-K5 sa ato sila nga pagpangalaga day big time rollback ano ka na magambal nga big time rollback kay ang in-increase siya mga ara sa lapit-lapit sa 5 ka pisos pagkatapos ma-rollback siya 2 ka pisos big time rollback na yon. Inunto ito intulin di gabirmin ko ng akon pang amigo Maria Yunis. Yan tanak karon sa ato sila nga pagpangalaga sa iban pa naton nga mga balita sa mga balita nasyonal mga ka-K5 ay 20 tanan ka mga tao balita internasyonal at pagido ay 20 tanan ka mga tao naman ang mga nagkalamatay sa panibag-o nga airstrike sang Israel sa may Gaza City. Ito naman sila nagbakbak pero kamo ang Gaza City gini kamo ang ginaawayan sang 2 ka mga kapungsuran may mga nag-aagaw dira nga mga taga inang gani niyang ginaplastaran ni Kwanman ni sinugani niya ni ang isa naton ka miyembro sang June Kapulot Fans Club lang na Lebanon ginagawa na sang Lebanon kag sang sang Israel kaya intra na da hasta ang mga Pakistan hasta ang Egypt kagiban pagid nga mga pungsod sa palibot ginagawa nila ng Gaza City. Yang Gaza City mga ka-K5 amon isang lugar sa diin ginaclaiman sang Israel nga sila ang tag-iya di maginagaway na ganan na sila halapok bakanay ko ikaw imo ya pumuluyo sang Gaza K5 Andre hindi ka na ito magpatindog ya sang dako-dako nga balay kag namin nga balay kaya nga pagabot sang gira yung magbinakbakana sila da napagmaluparan nila na yung mga missile da permi lang daya kaluluoy permi ang mga nag-ailistad sa Gaza City mga ka-K5 sa diin amon nga lugar ang ginahimo nila nga war zone sang sining taga-Israel kag sang mga taga-iban nga mga pungsod nga naga-claim sang Gaza City mga ka-K5 Iran kag Israel may paribag o may istoryana sila sang ceasefire away mantupang ceasefire sige gyapon ang pagbakanay nila bukod sa malipot nga sugilanon sungad lang ang nagagwa nga nagahambal sila nga may ceasefire pero sa pagamatuod sige magyapon ilang nga kamangay pagkabati sang isa to ka pungson niya daw ara naman niya daw matiran masala sa aton sila balos ay kung hindi ka magbalos kaluluoy kagidi mga ka-K5 so
Yan tala karon diri sa ato sini nga pagpangalagad tantang sa iban paginaton nga mga balita kag nga mga balita lokal kag mga balita nasyonal mga ka-K5. Ato nagkaroon ng ining pagulan-ulan diri sa aton sa bilog nga syudad sa Iloilo, may pagulan-ulan kag sa bilog nga Western Visayas kag Mindanao. Tuga ini siya sang habagat mga ka-K5. Ilang taon man naton karon ang latest weather report nagikan sa aton nga local pag-asa o kita sa ato sini nga mga pag-asa forecasters mga ka-K5 latest weather report dili lamang mabatian sa K5 Night Watch. At pila karon ka mga situational report nagikan sa aton nga patrol ka K5 Jenny Kauyuna. Mga balita mga ka-K5 nga inyo batian builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 kag sang Mighty C mga ka-K5. Klinika DTX 500 kag Mighty C inumon naton sa matag adlaw-adlaw nga tanan kaya mo ini mga ka-K5 ang makabulig para sa aton ikaayong lawas. Kinanglanon pa nga maghulat pa kita nga magbulong kita sa aton kaugalingon kay para sa mga doktor, bla, prevention is better than cure. Mas mayo na mga ka-K5 nga gina-prevent nato ng aton nga kaugalingon, gina-prevent nato ng balatian nga makasulod sa aton nga lawas. Mas mayo na gina-prevent naton sangsa maghulat pa kita nga bulngon kita. Mayo lang kon magbaton pa sang bulong lawas ta. Pero kung hindi na gani magbaton sang bulong ang lawas ta, patimaan na ina mga ka-K5 nga nagamat-amat na hina imo immune system. Ang nagamat-amat na hina imo lawas sa ulihin may mga komplikasyon dakpon sang complication and nagakatabo sini ikaw magaluya kag mapatay. Kani sa mas matimprano palangadaan kinahanglan i-prevent na naton nga magsulod ang balatian kag mangin balatianon ang lawas naton. Kontra sa mga pamaratian katulad sang high blood, hypertension, diabetes, prostate cancer, breast cancer, ang cervical cancer kag labi kag labaw sa tanan ining sarcoma cancer. Kag-K5 amo ning sarcoma cancer gamo ning pinakabudlay bulngon sa halos tanan nga mga cancer nga na kuano ginabasahan naton. So siya gina pinakabudlay bulngon labi na kon late stage na. Sa pular na sa mga stage 4 abi mga stage 3, stage 4 pagkabudlay-budlay kuno bulngon ini na klase sang cancer mga ka-K5. Ang kalabanan sini sa iya mga ka-K5 inang nagatubo ini siya bangod sa ginatawag naton nga history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga mga paghubag sang parte sang lawas ta, genetic disorders o may ara sinatawag naton nga family history sang cancer. So muning mga mga history, mga pila ka mga factors nga nagapataas sa pagrisgo sang pagtubo sang sarcoma cancer sa lawas ta. Ang mga sintomaya sini sakit kag nagahubag imutiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiho nga mga joint bala no, kag hinali nga pagkabali sa mga tulan naton na bisan wala sang karason-rason. Amo na siyang sarcoma cancer mga ka-K5. So imoon naton, likawan naton ang sarcoma cancer kay iban pangasay sa mga cancer. Mag-klinika DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa lawas ta. Mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa disugar just inang sugar cane extract sang DTX 500 mga ka-K5 patok sa pagdevelop sang cancer. Sa Mighty C naman, isa na siya ka-alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyon ang mga guba nga mga selula naton sa lawas, pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Ako na siya kun nga gina-combine na pirmi ang klinika DTX 500 kag Mighty C para mga ka-K5 nga manami kanang epekto niya na proteksyon na ng ato sining lawas kaya nga ang klinika DTX 500 isa ka superior antioxidant. Sa
Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C sa ka immune booster. Ha? So gani sa ato sini nga mga kauturan, i-combine ninyo ang DTX 500 kag ang Mighty C para nga ang aton nga lawas magapabilin nga healthy. Klinika DTX 500 kag Mighty C. Bakla nyo na sa tanan-tanan nga mga butika nationwide kag subuman sa mga butika diri sa aton malapit sa inyong nga lugar diri sa siyudad sa Iloilo kag sa probinsya mga ka-K5 na bakal ninyo ini sa tanan man nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness center ni Doc Ramiloy. Mga ka-K5 ara makita diri sa may siyudad sa Iloilo diri lang sa may kilid sang Robinsons Haro dalan E. Lopez. Tupad lang gid na siya mga ka-K5 sang Centro Birch International College. Kag diraman sa may Pasay City, ara na sa may corner Ipan Street inang Salvacion Street, Barangay Poblacion City proper sang Pasay City. And dira naman sa may Cosmart sa Banwas sang Kalinog. Dira man dira kag pwede man kamo kabakal sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwas sang Miagaw. Nga mga lugar maka-K5 pwede ka mo makabakal sang tanan nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center. Ilabi na gid ang Klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Ano pang ginahulat nyo? Para magpabilin nga healthy ang lawas naton, ang Klinika DTX 500 kag Mighty C ang aton adlaw-adlaw nga pagaimnon. Alas 10 size. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the Earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the Earth. You must unite. You must endure. You are the Scavengers. Apat katuig sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat katuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat katuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasig, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. Alluring, charming, captivating, enchanting, and irritating. This is the Mass K5 Pageant 2025. Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong ngilingin-ngos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama?
congratulations sa mga nagdaog. Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 25 minutos na ang nakaligad sa alas 10 sa ato sini nga pangalagad. This time sa iluhan naton nanay ang latest weather report. Gikan sa ato sini nga Pag-asa Iloilo. Upo na kita sa aton Pag-asa forecaster with Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening. Go ahead. Yes, sir. May gabi ito tanan ang mga pag-latest with update sa buong adlaw sa July 2025. Southwest monsoon nag-apekto sa Visayas, Mindanao ag western section sa central ag southern Luzon. Kaya sa western Visayas, generally fair weather kita, may magalumon nga mga kalangitan, kag may mga dala sa mga pagdulan-ulan from time to time, magilat pa nag-uob, nga dalas ang aton nga hangin habagat. Kinatugtog ko sa rangan na hangin, halin sa nabagat na nakatundan ang mga ibabaw sa western Visayas, sa diin makanay tugtog kasarangan aton mga pagbalod sa pagyagan. Temperatura 25 to 32 degrees centigrado, adlaw nagtunod alas 6:16 kainas ng hapon kag mabutlak inibuwas alas 5:31 sang kagawad. Amo ni aton latest weather update lindris Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin na mo salamat. Engineer Ferds Rubin, thank you so much and good evening. Yes, thank you. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Night Watch June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Nabatian mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Report sa ka-Engineer Ferds Rubin. Kuana. Lokal ang kuana tuton ng daw inang habagat bla. Amo ni ang nakahatag sang inang tsansa nga mag ulan diri sa atong nga syudad kag sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Ay dapat kabalakan kay wala sang weather disturbance. Domingo subong iba nagrilagaw para pala uli naguro subong nga. Ay balik na buwas sang opisina mong may trabaho na buwas sa opisina pitsa 30 June 30 mga ka-K5. Nagasugod ng opisina sang mga government officials naton, mga government offices naton. Kag tiyang iban nagbalik na klase alin sa elementary pagkadto sa high school daw matamat na balik sa ila sini nga pagklase. And then mga ka-K5 tiyang mga college naton ti bagong graduate lang yung iban ga kuan pa gihimos pa sang graduation nilang iban nga mga colleges naton no. Sa ato sini nga pagpangalaga dugay check naton ang sitwasyon na sa palibot sang syudad sang Iloilo. Pod sa ato sini nga patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan. Ka-K5 standby ka mo kay ato na sa karon nga kwaon diri sa ato sini nga pagpangalagad sa mga pila ka sitwasyon na sa ato sini nga syudad no. Ato sini nga pagkuha sa citizen report kagikan sa ato sini nga patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan. Kay Banks PSG kuano nang shout out na sa kay Rose Simpas. Good evening ka K5 Idol John Kapul kay sa tanan-tanan nga nagapamati. God bless. Kay Virna Salvilla mayong gabi na. Kay Ria Capanas mayong gabi. Kay Edmar Liquinia shout out man dira Spasi City. Sa kay Rose Simpas good evening man. Sa kay Christine Garduse. Sa kay Laila Altilio Hiroche good evening man. Sa kay Liz T. Di Pamalio mayang gabi man. Sa kay Denden E. De Los Santos good evening. Stanley Valiente mayang gabi. Rose Simpas good evening. Kay Arina listening na si Ria Capanas no? Thank you for listening.
Sila nga, good evening Maninoy, Guapings, John Caps. Sa kay Eric Syoko, may gabi man. Thank you, shout out sa kay Eric Syoko. Sa kay Leo Palumbarit, good evening man, shout out man. Sa kay Iyas Silbon, shout out man. Kay Vicente Ferminduza, may gabi. Kay Verna Salvilla, shout out man. Good evening sa kay Rosemary Sariego Santosildes. Good evening idol, shout out sa tanan-tanan nga mga viewers. Sa kay Marbor ka, may gabi idol. Kag may gabi man sa mga tanod sang Barangay Abilay Norte. Sa kay Arman Bakugu ay may gabi mga ka K5 Sir John. May gabi man sa Uton Chief Tanod sang Federation. Halin sa kay Marbor ka. Kay Hudlo Montana. May gabi man dira watching sa Aurora Subdivision. May gabi na sa mga taga Aurora Subdivision. Kay Lenia Jariol. May gabi Sir John listening from Inguri. Kay Verna Salvilla, sila daw hinaslo. Sila nga obra sang gobyerno. Amo gani. Pasakaan sang dako-dako tapos magpanubo gani kuno big time kuno nga rollback gali kay ano pag big time rollback naman dapat amo niyo kung maghambal kita sa natawag naton nga big time nga rollback mga ka K5 dapat mahambal kita nga big time nga rollback kinang pagsaka ibral for example nagsaka sa 5 ka pesos pagsaka 5 ka pesos dapat ang ang inubo 10 ka pesos amo ni natawag naton nga big time rollback. Ay, hindi Black K5 Andre. Dapat mo na, paano ka maghambal ka big time rollback na big time rollback bla na nga. Inang kwan, inang pasakaan mo 5 pesos o 4 ka pesos. Tapos, i-rollback mo 2 ka pesos lang. Hindi na ginatawag nga big time rollback naman. Okay. Sa kay Rodel Vlogs. Good evening Sir John, watching live from Abilay Sur Uton. Thank you for watching and for listening. Sa kay Puso Samba. Good evening sir, watching to Tubungan. Galantaw ka sa dito sa Tubungan, pakadto Tubungan amo na. Galantaw ka watching from Tubungan. Amo na dapat no. Sa kay Rostraka Sibonga. Sibonga bituon haro. May gabi da, no? Shout out sa Sibunga family dira sa may Bituon Haro. Okay? O iban pa naton nga mga followers ha, karon dugay pag pangmasahon ta na maliwat ilabi na gid sa mga nagalantaw dira subong. Kuan kamo nang ano gani ni ho nang leave kamo sang message nyo sa aton sini mga ka K5 nga kuan no nga inang kuan na balaw nga live, no? Abiling kamo siya ng mga mensahe kay para nga mabasa nato na. Comment kamo da sa aton nga comment section mga ka K5. Kasi pangbasahon ta inyo sini nga mga mensahe. This time check naton ang sitwasyon na sa palibot sang syudad sang Iloilo. Opo ni kita sa patrol. Kung kita sa kay ka K5 Jenny Kauyunan. Yan ni partner ko kada Domingo mong very testingan tabing aton nga ali-ali nga dalaga sang K5 News FM. Mga ka K5 with K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Mayang gabi K5 Jenny. Yes, sa K5 June, mayong gabi gid. Kamusta ang libot-libot ta subong sa syudad? Kamusta ang syudad ta subong? Ara pa man? Araw doon nagatindo pa man sa wala pa man sa naglugdang. Baka ba pa hindi lang malugdang ba? Wala pa man sa K5 June naglugdang sa Iloilo River. Intact pa man sa K5 June. Ati mayo. Subong ang imong patrol, foot patrol. Oo. Or kita sa K5 June, may libot-libot lang katangin. Kaya pag nga manag-wheel sa K5 June, si K5 Ramelo Padic, nag-early out, pato ka K5 June, kita lang anay. Solo flight kita K5 June. Kung sa mga kwan pa, kung sa mga kapis pa, mga ruwasnon nga matinaga na, kwan gagali subong, gagutos, gagali subong. Nagano,
Gagutos. Gutos man? Gutos way kaya kuha na kapisno nga tinaga, ruhasno nga tinaga. Sa mga taga-ruhas da nga nagapamati kag sa mga taga-ruhas dira nga nagalantaw abi comment kamo kung anong buot silingon sang gutos ipainchindi nyo kag ipatag nyo sa kay K5 Jenny kung anong buot silingon sang gutos. Ikaw sa mga karaya ka K5 John, ano ang gutos? Ako sa mga karaya ang gutos gapanaw. Gapanaw. Man gani ka pertik layo no, pertik layo no, pertik layo no, makon mo sa aton tanas karaya gapanaw sa mga kuan sa mga Ilonggo galakat. Tuya tana sa Kapis sa Rua City, gutos. Gutos, di ba na? Kung kasi John gutos, di ba? Kung yakigan ka ni nanay mo, ginagutosan niya ka? Lain man na iya. Ginakigan ka sa nanay mo? Oo. Gutos, hindi na daw, ano gani panahon siya ng isa man. Ginagutusan mo na. Gutusan. Ganun, John. Tapos, isa pagid, no? Matamaton, kuha na matamaton, training sa mga tinaga, sa mga taga-ruhas, sa mga taga-kapis, para nga, kay may bati ko, do may ara nga, inang, kuhan mo, nga nagapreparar nga, mga luyag si imo, taga-kapis, taga-Rua City. Ay, hindi kuya, malayo. Ha? Hay, diri man na sa makadto ya sa Iloilo. Diri man kamo ya makita ay. Ay, hindi kuya, gusto ko lang malapit. Hay, hindi man sa magpuli sa Ruhas, hindi ka pa daw sa Ruhas. Diri saya ma-star sa Iloilo. Mabakal sa kuno balay diri sa Iloilo. Mangrano ni mong big time ni. Gusto ya mabakal sa kuno balay diri sa Iloilo. Tapos ikaw yang katuan niya kay ikaw pangaluyagan niya. Ya si K5 Jenny blan siya niya si ihada blan na ninyo kon Biyernes blan niya mo ginanamian ko siya mong. Niya hay gusto ko ginasaya. Gusto niya hay gusto na gani ko yung magkadto yanda. Kabalo ka ko nanong yanda? Hindi, anong yaga? Ikaw na niya kay sugiran niya naman kasi na ay sugiran sa mga kwan sa mga taga-kapis na. Sugiri si K5 Jenny kung ano po silingon sang yanda. Doon ka na, hindi dyan dali ka K5 June, no? Pero malay for example, mahambal sabi nga, hay, magutos ako pagkanto sa Iloilo, yanda. Ano po silingon? Ano? Magutos ako pagkanto sa Iloilo, yanda. Ano po silingon? Malakat ako pagkanto sa Iloilo, karon? Subong. Yanda, subong kalayo-layo, no? Tapos ang balya sakon, niya, hay, Idol John, mabaligya ako sang sangha, hay, mo nang gastuhon ko pagkanto da sa Iloilo. Mabaligya sangha. Sangha man? Baligya ko no iya sangha kaya mo na iya gastuhon ang presyo ang bilis ang iya sangha amo niya gastuhon para kadto di Iloilo. Anong sangha kay Webjon ang pabalaan ko ang sangha ba part na sang kahoy ang sanga na iya. Sanga gali sanga na iya. Ang sangha bo sinabi mo ko na no? Ano? Ang punong blanaw ng punungan bla ng ginabutangan sang ginasaguran da sang mga bangros, mga lukon, sangha, punungan, isdaan. Isdaan, punungan gali kay punungan, sangha. Layo no? Oo. Ang sangha diya sa ato niya, parte sang kahoy. Tapos ang balya, ya wala labot niya sa niya John. Ya idol, ya wala labot idol John, nga may sangha ko. Ya hay, may lapad ko yang kauyaparan. Paano ka kay John? Kauyaparan. Kalupaan? Kalupaan? Hindi kauyaparan, bot silingon uyapad. Kain sini ka sang uyapad? Hindi kay John, anong uyapad? Gina-praktisan tagid ka kay amo gini sa laluyag gini sa kadan simo mo. Bot silingon sa uyapad, abi mo ko na no?
Talamnan, palayan. Yan. Layo kay Fab Jun. Mura gini praktisan ta ka. Hay, amo na iya ang panghambalanon sang mga taga-Rojas to. Hindi, kuya ka kay Fab Jun mabudlay, ma-adjust pa kuya sang dialect. Yawan pa kuya sang intindi ka kay Fab Jun. Yan ang gusto mo, mga mga dinglianon o duinyasanon? Duinyasanon ka kay Fab Jun. Siyempre, pakisa lang ka Mario. Barangay. Hindi ka gitsang kauyaparan. Hindi kuya kay Fab Jun. Hay, lapad iya kauyaparan, may harap pang sangha. Hay, hindi kasi na. Hay, hindi kuya kay Fab Jun. Magaan niya ka, kuya, pirmi ka, busugo niya ka pirmi masama handa sang namin nga ilabas sa imo. Anong ilabas? Isda. Ilabas, hindi. Labas na iya sa isda. Ilabas, sabi mo ko na, no? Ano? Ay, panyaga. Ilabas na kay Fab Jun, lumalan sang isda. Labas na yan. Pertik, layo, no? Layo. Layo. Yung kay Fab Jun, ang mga hindi digit kay Fab Jun. Iyawan po ko na iya sang translate. Iyawan po ay pamangkot-mangkot na kay Fab Jun. Kung day off mo gani, upod ka sa akong maparuwas ta kay paatubang taga to siya. Tapos diretso din sa Kalibo, may kay para sa kaliang kuan ng akyanon paging hambal, so yawan ka pagit. Yawan. Dulain pagit yung kay Fab Jun, kuyawan ka sang kapisnon ka Rojas. Do out of this world naman niya kay Fab Jun ang iya sang akyanon kay Fab Jun. Aperte pagit eh. Madugo gito yung mailong niya. Madugo gito. Akon gani, gadugo gani ilong ko, imo pa. Budayan ko. Si Susan Pisiscar taga dito guro ni sa Kapisay. Bala niya tanano. Ambalya silingya ang kuan niya ang sangha singa punong ukon pala isdaan. Tapos silingya ang uyaparan, silingya palayan or humayan. Tapos silingya ang ilabas, silingya panyaga. Silingya Sir John akyanon be. Abaw gintud gisuguin mo kung may inakyanon. Hindi na kay taga Rojas tiyang naluyag sa kay mga naluyag sa kay K5 Jenny. Kung may arat na magani akyanon, ti may inakyanon naman te. K5 Jenny, sige lang nga kay ako ma-tutor si mo. Basi mahali ang tutor kay Fab Jun. Akyanon naman niyo, roan wang gagawog sa gugan-gugan. Roan wang gawog gugan. Ano abibo chilingon? Ang anwang abi mo kuno ng anwang? Sarbaw. Bo kabalo siya. Sagad siya. Tapos roan wang gagawog sa gugan. Ambo ta kay Fab Jun kay anwang lang ako na bala. Ang karabaw nagatubog sa turugban. Balal mo kung kasi yung tama tudlo ka akyanon sa kay Fab Jun. Sino? Kay Fab Anjo Salmorin. Gali, taga Aklan na siya? Oo, taga Aklan si kay Fab Anjo Salmorin kay Fab Jun. Tindi ka mo danay subong? Ay, hindi kami danay kay Fab Jun. Nag-out na. Gali. So sunod magkitay ka mo balon mo na to nabi praktisi man ta para hindi man ta mahuyan. Galing kay tiway man niya sang may gapang luyag si mo akyanon taga Kapis gani. Hi nano. Hi nano day. Nawag sila sang lalaki na to, mo ko sino si Duy. Hi nano Duy. Okay na si mo? Okay, good kay Fab Jun. Pero sige. mas nami kaya kay Fab Jun kung kasi Mario lang. Baw, mga taga Duinyasanon lang guro imo yan, no? Oo. Kuha na yan. Nami niya kung mga taga layo para nga at least may challenge bla. Ay, hindi kaya kay Fab Jun kasi sa LDR.
Hindi ka kung rin mo na siya mapuli si Iloilo anong malain sa why na LDR. Ang LDR ya ko na kusdub ko na to sa kwan ko na to sa Iran migo mo ikaw ari si Iloilo. Delikado yan basta sa pakayang gapamumba. May anom na to ka mga Iranya ka mga Iranian ka mga OFW nga kwano nga mga taga nga sa Iran nga gin papuli na dis Pilipinas. So pero hindi ba to mga Ilonggo gid ah. Anom na to kabilog safe na to sila mga halin sa Iran gito. Diriya sa aton do kwan man ado mga Ilonggo tay hindi bla daw ara naman daw safe naman sila no. Ang atong nakakita June diri sa Iloilo City wala taya sang report na may mga Ilonggo sa pungsod Iran. Pero sa Israel, may 21 kay 5 June. Kaga ginpayag niya sa Peso Iloilo City. Ngayara sila kay 5 June sa hiluway nga kahimtangan. Kaga nagpamalibad ng kay 5 June nga magpuli diri sa Iloilo City. Kaya according to them kay 5 June, nga despite sa mga pagpambomba dito, may salig pa sila kay 5 June sa pamahalaan sa nga pungsod Israel kay 5 June. Hindi sila kapagpabayan. Kaga ongoing man kay 5 June. Ang kumbaga, ang alert sa ilang, amon ini pagbomba, kaya man sila sa June sa maayong kahimtangan, like may mga bomb shelter sila, consistent ang paghatag sa mga pagkaon kay June. Ate, very good, no? Ang mumala na aton nga kinamabalaan ko na nung sitwasyon nila dito, bala. Kung sa bagay, kung ikaw ato ka na dito sa Israel, dito ka man lang nag-aubra sa Israel, tapos kung magpuli ka di matambay ka man lang dingaway ka man lang trabaho, magutuman ka man gyapon, mapatay ka man lang gyapon sa gutom, mas mayo pa nga dito ka na lang kay nga kung safe man lang to, kabudlay masagi ka balik-balik, nga halin ka di mabalik ka pa sa Israel, sa plite bla na yawan ka na, hindi bla? Ang kay 5 June. Kaya ang dito kay 5 June sa Israel bala ang 21 ka mga Ilonggo sa halin sa Iloilo City kay 5 June. Mga dugay na bala kay 5 June, mga 5 na katuig, 6 na katuig na nagaskay dito. Kaga mas nakulbaan sila kay 5 June. Sakto na mas nakulbaan sila nga mag-start over diri sa pungsod Pilipinas. Despite na tuod kay 5 June, may assistance sa ginahatag ang pungsod ang Iloilo City government, pero hindi man siya bala kay 5 June enough. Hindi ka trespaser? Oo, hindi ka trespasser kay 5 June. Pilagid na para sa pag-abot mo digaan kanila, akomodaron kanila. Pagkatapos mga after 1 month nga tapos na kadto ka mga iluwat mo niya ti way na sang iatag ang gobyerno sa inyo ti mano ka matanga mapaputi kalimutaw mo. Kundi dito ka na lang. Amo gid kay 5 June, so mas ginatili nila bala nga magpabilin dito kay 5 June kay ano man aya pa man sila sa kahilwayan bala kay 5 June. Amo na kung sa Israel kay 5 June 21 sa pungsod Irania wala iya sang Ilonggo kang Iloilo City kay 5 June. Sa Iloilo province ata do may 4 ginamonitor pa kay 5 June sa nga Peso province naman niya kay 5 June. Ang importante mabalaan talaga nga safe lang to sila ya. Ako ya na kuan ako no. Himos na nga to sila nga paminsaron sa mga kauturan naton nga mga Ilonggo nga ato dito sa Israel. Basta safe lang man sila to ya himos ng paminsaron ato man nga hindi man kita gusto gid nga papulion sila na di kaya nga mabalik sila di nga way man lang sila gyapon sang obrahon di may tani bala pag-abot diri gahambal ang gobyerno nga pag-abot nyo di may trabaho kamo di. Kung pilang sweldo nyo dra sa Israel, pag-abot nyo di butang tabisan mag 70% lang sa sweldo nyong isweldo namon sa inyo. Kundi at least may assurance ka bala kay 5 Jenny sangsa mapuli ka imo di nga wala ka sang trabaho hatagay sang gobyerno sang gamay nga ayuda pagkatapos pabayan ka naman dayon kundi dito ka na lang sigurado pa nga basta safe ka lang pabilin ka to sige pasweldo mo sige man trabaho mo gyapon sa amo mo kay upod ka man gyapon sa amo mo hindi bla. Amo gid kay 5 June. Did may na istorya gani kita ka kay 5 June no nga from pungsod Israel nga OFW diri sa Iloilo City nga according sa iya kay 5 June dumas sa ako kulubaan pa ang sitwasyon sa nalikdan nga tuig bila kay 5 June ang ongoing ang
agyera man dito sa Middle East kung i-compare sa karon kay 5 June base iya anom na siya katuig na nag-stay dito sa pungsod Israel kung so far kay 5 June wala man sila ya ginapabayan sang pungsod Israel kay 5 June kag dito na ba sila nagtigulang kay 5 June nakabuild na sila sa relationship sa iya mga amo wala man sila ginapabayan at least sa kay 5 June may source of income sila makapadala sila di kay 5 June sa ilang pamilya kag yara man yapon since it's a win-win situation, kag kung in kaso man kay 5 June, nga why naging sila sang choice, amo na siguro pagpulit nilang kay 5 June sa Iloilo. Kaga mo ning pinakamasakit pag ido mo niyo, kundi ara sila da sa iban nga pungsod, no? Mga OFW sila. Ang tanan nila sini nga mga trabaho, gaputoy-puto sila trabaho da, pagkatapos ipadala nila sa ilang nga mga pamilya dire para nga magsulhay pangabuhi sa pamilya nila de, no? Then pag abot nila dire, halin sa abroad, pagpuli na nila dire, no? Sa pag-abot pa lang nga daan, ti nami pa na. No, mayo pa na. Hasta like for example, in sa magbalik abi tapos way na sa sinuptan, way sang kwarta. Pagwas nga way ka na kwarta o FW ka, way ka na kwarta. Ang imo nga mga miyembro sa pamilya mo nga gin pang sagod mo, kagin pang hatagan mo sang imo nga kinabudlayan. Pag ikaw na ganing wala, daw, kwan pa, ihig-ihigon ka pa nila. So, mo na pinakamasakit nga balatyagon, kag pinakamasakit nga na batyagan, kag pirmi lang nagakatabo halos, realidad, sa mga OFWs naton, kay 5 Jenny. Amo gid kay 5 June kay daan na iban nga mga relatives bala kay 5 June nga manami lang kung may kinahanglan sa imo manami lang kung gapadala ka pa kang dolyares pero abot mo diri ka kay 5 June na kung way ka na ihatag sa ila ka kay 5 June do hindi man gani ka kilala kag hindi man ka balikin sa imo ka kay 5 June amo man ang problema hasta pagkaon mo kung kaysa do hindi ka pa napaghatagan. Amo na nga mas nami pa sa mga OFWs naton nga makauturan, no? Ang ako ni mga miyembro ni Sang June Kapulot Fans Club International bla, puro ni mga OFWs mo damo-damo ni sila tapos pila katuig na ni sila sa lugar daw halos daw sila na tag-iya sang lugar nga ginapulian nila to. Ang ilang nga mga ang ilang nga mga amo kag mga ama na ya. Sa miyembro na lang sa pamilya nila kay man nga gatin na sila mga tag 7 years, tag 10 years na ganing iban, no? Dahil kwan niyo, dahil Ria Kapanas niyo, sila ni Susan P. Siscarne, sila ni Birna Salbilian niyo, sila ni Laila Altilio Hirotse, si Dindin de los Santos niyo, si Christian Gaduse, mga kwan ni, mga sila ni Jenny Halyurina, mga OFWs ni sila halos tanan, no? Dito ni sila sa iban sa sari pungsod man ni sila, si Susan Siscar ganini daw sa Libanon ni Samong permi ni gaaway ng Israel kag ang Libanon nga Wag linagumba gani na ga truktulok na sa babaw langit nga galupad nga mga missile. So ang ang halos didto ni sila na nagatiner na ti ang ginahimo kayod para pag support lang bala nga support kay balaan man nila pag was nga magpalauli na di sila sa Pilipinas, magpalauli na di sila sa nga pamilya, dapat may ara sila ya sang napundar nga ilagid nga once nga inang pagfurgod nila bala diri sa aton sa Pilipinas labi na diri sa Iloilo bla hasta lang mapatay sila bla may ara pa sila ginakuot daya kay 5 Jenny kay nga hindi ka magsalig sa membro sa pamilya mo kay man nga ikaw magani sila gasagod sila samtang ato ka dito pa abroad pagpuli mo lang kanila saguron labi na gid ko ng ibandi ang kwarta ginapadala mo ginatinuntom lang nila bla tapos di pasikat pa sila nga damo sila kwarta gali kay ang ilang nga mga membro sa abroad nga ato to sa membro sa pamilya nila gapatay-patay sa trabaho to do halos ini katulog sang trabaho para ipadala sila di tapos mapasikat kay mo di nga iutod ko to ya tiya ko to nanay ko to ato tiya sa abroad damo tiya kwarta mo ni kun nga do si hambog ko di subong dali ko mo patch inom ta barkada ta siabo ta. Oh ne black kay 5 Jenny
Amo na pisa kay K5 June ang sad reality sa aton nga mga OFW sa K5 June, no. Dabo kita sa nakita nga mga istorya sa mga OFWs nga ga patay-patay obrar abroad. Kita gani kay K5 June iban hindi na bala kakao nagasakripisyo may mapadala lang diri sa Pilipinas sa ilang mga kauturan. Pero ang baylo bala kay K5 June ginalustay lang, way ginahatagan bala sang value ang mga ginahatag sa ilang mga OFWs nga mga parente kay K5 June. Pero ending kay K5 June ang lugi gidja amo na hambal mo ang lugi ang mga OFWs naton nga mga kauturan. That's why iban ginapili nga magstay na lang dito kay K5 June kay total hambal sa maayo naman nga sitwasyon palangga man sila sang ilang amo kag at least maka-provide sila kay K5 June kag mas nasa maayo nga kaimtangan i-compare mo diri magpuli kay K5 June sa Pilipinas mahal ang balaklon way kapasang balikan no stable nga trabaho gid na gina-consider man sa aton nga mga OFW. That's why nga wala sila nga pauli diri kay K5 June. Dapat kuan gid no. Sa mga kauturan naton nga sa abroad nga nagapamati sa mga OFWs nato no. Ang inyong himuon kung maipadala kamo sa inyo nga mga miyembro sang pamilya, dapat save gid kamo yasang para sa inyo. Pain gid kamo yasang para sa inyo. Para nga pag for good na ninyo diri sa Pilipinas, pagpulit nyo na din sa Iloilo, inang hindi na kayo may ara kamo nga kuuton nga inyo gid no. Bisan magduro negosyo lang kamo no or maghimo kamo sang kun ano nga mga bagay nga makapabilin nga hindi na mabudlay sa inyo, dapat save kamo sang inyo Hindi pwede nga ang tanan-tanan nyo nga kinabudlayan ihatag nyo lang tanan nga membro sang pamilya nyo. Mayo man na kiti, siyempre kita yang nga mga Pilipino ang aton ginahimo yan nagakadto kita sa iban nga pungsod kag magtrabaho kaya aton nga tinutuyo panamion ang pagpangabuhi sang pamilya naton nga nabilin dire. Pero kinanglan save gid kamo. Kay nga pag-abot sang tiempo nga tigulang na kamo pagpuli nyo dire labi na gid kun mga laon kamo way kamo diya sa mga kabataan kay tungod nga grabing trabaho nyo tapos ihatag nyo sa mga uto nyo sa pamilya nyo ginikanan nyo kamo yan naglalaon na sa nga trabaho ti sino masagod si inyo pag-abot sa matinigulang kamo. So dapat may ara kamo sing inyo gid save kamo ya sang inyo gaan nyo man yang inyo nga pamilya pero dapat save gid kamo sing inyo kay para manaya sa inyo nga mga future sa ulihi kun pananglitan magtinigulang na kamo no. So muna nga ining mga taga-Israel ning rada subong sa Israel kag mga hindi ginpili nila nga magpabilin dito bisan pa nga medyo delikado kay manti may giyera. Ang importante kung safe ka man lang dira kag way ka man ginapabayaan sa nga Israel government ano abing imo nga himuon nga magpuli kadi kay pag-abot mo di way ka man ubrahon di no. Mapasagod ka maliwat sa pamilya mo way kun ang gobyerno ta mo nagasiling ko kun ang gobyerno ta may ginhatag malang assurance para sa mga OFWs naton nga pagpuli nila dire may ihatag abi sang lifetime nga trabaho nga assurance assured ka bla nga bisan gulo gagmay lang sweldo mo bisan hindi lang amo ginakadako ang sweldo mo sa iban nga pungsod compare dire, ang importante may kuluwaan ka lang bla sa kada bulan-bulan nga inugbakal mo sang bugas mo, kag inugbakal mo sang sudan mo, kasi makinanglan mo matag-adlaw nga tanan bla kay 5 Jenny, pwede kaya kapuli. Pero kung mag-amon nga ang gobyerno, tadaw halos. Pirmiro, pasaligon ka lang pagkatapos, pag-abot sang tiyempo nga waay ka na, ngayo ka buli sa gobyerno, may trabaho gani sila katag si imo, kay 5 Jenny. Amo gid kay K5 June amo na mabudlay kay ang mga risgo bala nga kinahanglan naton ato bangon kay K5 June especially kung nag-obra kita sa abroad kay K5 June amo na subo kay K5 June may mga amo na padayon na diara dito sa Israel ang aton nga mga Ilonggo OFWs na ipit ang despite kay K5 June nga tuod ni ginahatag nga assistance sa aton nga gobyerno pero amo lang hadlok kay K5 June I agree nga hindi man ka K5 June maka-sustainer kung magpuli sila di bala kay K5 June kag dugang problema pag kay K5 June kay syempre way pangabuhian mabudlay ka kay K5 June may mga pamilya man nga nagasalig sa ila ka kay 5 June. Very good gid no. So kaya
So at least na makakuha sa mga pagtulunan ng ato sini nga mga pumuloy ilabi na gid ang mga viewers naton halos kalabanan viewers tabi nga daan mga OFWs mong no. And so sitwasyon sa syudad ta Subong tawhay naman lang, way naman gaulan, way na gapanalithe, way na gapanalisik. Actually, kasi 5 June, kaina, based on our observation, ang kalangitan natin kasi 5 June, nagaguom-guom, no? Kaya gawas ng mga stars na balang kasi 5 June, na may mga signs sigid sa pag-ulan. Pero so far, kay 5 June, no, wala pa man nagtupa. Diri kay 5 June ang ulan. Tawhay ang aton nga dulagan sa trapiko kay 5 June. And ang mga kay 5 June, may mga nagaulagaw pa man amon nga oras, especially dito sa may Haro Plaza, kaina, since may bagong attraction balang kay 5 June, bagong open nga fountain dito, so ginadagsa kay 5 June sa mga nagalagaw, especially malapit sa area. Ang diversion road naton kay 5 June matawhay man no nga may mga nami ang dalan sa trapiko kay 5 June. Amo lang na sa mga nagalagaw-lagaw subong kay 5 June, maghalong-halong lang kay 5 June, basi gulpi lang bala magtupa ang ulan. Pero unexpectedly magmunog, kasi 5 June, nagma-stranded bala kay 5 June, kay since balaan sa mandaan, na diri sa Iloilo City, magbundak lang ang ulan, nagadanaw-danaw ko kay 5 June, kag mabudlay ang means of transportation kay 5 June. Okay, sige. Sige, kasi 5 June, ini nga balitaan ko doon sa inyo sa GTX Kapamex. Nakakape ka na, nasa detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5, Jenny Kauyungan na para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko, kag talingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Batian mga ka-K5 situational report nagikan sa patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton oras 20 or alas 11 in punto na. Diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang mga balita ngayon na batiran builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio. Di antiviral and antibacterial specialist. Ka-star ka bala sa balahaon nga lugar, no? Ilabi na gid matubig nga lugar nga paborito balayan sa mga lamok. Mga ka-K5. Kag wala labot sina ang nagabalay nga lamok ni amo ni siya tanan-tanan mga K5 ang nagadala sang dengue virus. So labi na gid sa mga ginikanan da may naobserbahan kamo nga inyo sining mga kabataan nagasakit ang ulo, nagahilanat, nagasuka, nagapananakit ang kalawasan. Tapos may naobserbahan ka nga nagatubo nga pula nga rashes sa iya sining guya kung siya nga dughan. Hindi na ninyo padugayan pa. Dalaan nyo na sa ospital kay may posibilidad nga inisya ang naigo na mga ka-K5 sang dengue virus. Kaya wala labot sina, dapat mag D3 Bio ka. Yang D3 Bio ang superfood supplement ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue mga ka-K5. So ang medium chain triglyceride o kung MCTs, no? Ang nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte ini sang D3 Bio ganahimo sang lawas naton into monoglycerides kay isa na diri nga tawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga kag natural microbial sa ato sini nga palibot mga ka-K5. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa MCT ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding kung ikaw ang dengue na kung ginadugo kung ikaw na dengue na, no? Kag ginapanami man sang D3 Bio nga absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ikaw na impektar na sang dengue. So tinduan na naton mga ka-K5 aton og saran para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Kinahanglan likawan naton nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob. Kag sa ato sini nga balay kag mag D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto nyo mag-ayo, mag-Klinika D3
payo. Aton nga oras, alas 11:03. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na tandaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024.
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo.
Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 14 minutos na nakaligad sa alas 11. Shout out anay sa iba naton nga mga followers. No? Dugay-dugay check naton si ka-K5 Jenny Kauyunan sa mga detalye na sa mga natipon nga mga balita kag information diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5, no? Pero antes sina basahan tayo mga pila ka mga mensahe pang shout out ang iba nato sini nga mga followers diri sa ato sini nga pagpangalagad. Inang si Kuan, no? Sino ni? Okay, dali lang nga. Sakay Fatima Lagarto Zapico Masiro. Shout out. Si Rostraka si Bongga. Kadlaw siya ba? Siya nga kapulit. Hi. Mo kapulit ko no. Kapulit haya. Sige, kuan ni guro na ano ganina. Nagkuan ni guro nga pag-type. Kay Susan Pisiskar sa niya blessed evening sa tanan mga ka-K5. Ang yanda sila nga subong. Wala niya gali. Nya uya paran sila nga palayana o kun humayan nya ilaba sila nga panyaga ba balaan nya tanan-tanan. No? Akiano naman kuno akiano. Ang Carabao sila nga anwang si ka-K5 Aliera Joy Apin sila nga movie man na sila ni Anjo. Gali. Ang ano nang anwang. Ayo no. Sa ano na sa nga movie K5 Andre man. Sa ano na sa movie na oh. Ang anwang na. Sa kwan man na do sa ano ganino, do sa Viva Max man na. Viva Max. Sila ini Susan Pisis kanya anwang gagiyog-giyog sa yugan-yugan. Tsaka John Ray J. Tolones niya K5 John, shout out lang sa Tolones family sa may Banto Dumanga Iloilo. Ayos ang yang kanon sa clan sila niya humay amo gani pag kundi kagi ko to nga nag dito ko na assign kadto ko to siling ko gina English ko na lang siling ko isa pagani ka rice. Tapos sa tupad ko sila niya kuan niya sapak niya ka kuan ka humay. Sila po nga nakaong grading humay. Si May M. Noliano. Sila niya Sir John Tani ang hambaya akyan. Ang hambaya akyan. Mo gani no? Mo gani na akyanon mo. Akyan. Kaya Janelle Condes niya hahanot sera. Puli lang di bla kay mabasketa. Din sa subong man sa Saudi din. Saudi kalayo si mo. Sa ilo abito sa Iran. Ikaw to pang tuson sang missile. Jojo Sidano da may gabi man kag shoutout na sa kay Fatima Lagarto Zapico Masero. Nya baw idol kalabot ka man sa Kalibo Aklan nya taga istansya Kalibo Aklan akon pamilya ang Iloy ko. Gali. Okay. Nya sa Libakaw Aklan kami. Tiyo kakadto ko da sa Libakaw. Oh. Libot kong bilog nga Aklan sang nagdigad nga kuan mo. Plano ni malagaw naman ko to sa sunod naman tong mga binula no. Sa kay Jobert Carabuena, good evening. Sa kay Monica Sumagaysay Galarpe, maayong gabi.
Tapos sa may batan kakatong sa batan to nami ilang kwan to nami ilang atutong perti ka nami kag mga area sang inang kwan bala ng Washington kag inang batan ara dang namit nga mga talaba. Sus talabay mo da nga gahana ka palang magbukas ga taragnak na laway mo. Namit da ilang kwan nga talaba sa may batan kag sa area sang kwan sang inang New Washington ba mga ka-K5 abi nyo lang pero sa sini nga mga tinana very check na naton ang detalye na sa mga balita na tipon sang patrol. Opo na kita sa kay ka-K5 Jenny Kauyuna. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Okay, K5 Jenny, go ahead. Okay. Siluway ang sitwasyon sa mga Ilonggo K5 June dito sa may pungsod Israel. Na inibase sa report sa Public Employment Service Office o Confessor Iloilo City K5 June. No ka Mr. Gap umathay K5 June 21 ka mga Ilonggo ang ilang na record dito sa may pungsod Israel K5 June apang nagapamalibad na nga magpuli K5 June. Kagluyag lang niya K5 June nga ipalabuot nga sila sa hiluwayan ng sitwasyon kay 5 June sa Idahi Mata. Kag diri man sa Iloilo City, agud man nga hindi mag-worry sa ilang sitwasyon kay 5 June. So, may mga reports sa kay 5 June no, nga may mga OFWs kita nga ilang lugar ang nabomba na kagyara sa bomb shelters. Apang consistent ang monitoring kay 5 June. Kag so far, safe sa gihapon kay 5 June ang aton nga 21 tanan ka mga ilong OFWs kay 5 June. On the other hand, kay 5 June, no, diri sa Iloilo City, nag-request kay 5 June ang Iloilo Business Park na i-deputize ang ilang mga security personnel sa traffic marshals na mag-implementar sa traffic rules and regulations. Suno sa aton nga Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kay 5 June for ining ICT-TMO. Suno kay Mr. Odarico Garbanzo sa kay 5 June ang head sa TTMO may ginahuman sa kay 5 June ang city government kag Mega World nga ka memorandum of agreement kag all memorandum of agreement sa kay 5 June agud nga mahuman ining kasugtanan sa kay 5 June nga pag-deputize sa mga traffic personnel dito kay 5 June. Suno kay Garbanzo nga pananglitan sa kay 5 June no, nga madayon ining pag-deputize sa mga security personnel kag traffic marshals. Ang TTMO kay 5 June ang natalana nga magpatigayon sa training sa mga nasambit na personnel sa dugang pa kay 5 June ni Garbanzos nga ang citation ticket sa syudad ang gamiton ning mga pananglitan ma-deputize nga mga traffic personnel kag ang ilang nga makolekta nga mga penalties sa kay 5 June ang i-remit man sa Iloilo City government kay 5 June. So last week kay 5 June no sa ginpatigayon nga last session sa aton nga mga konsehal kay 5 June antes ang transition sa nga new administration tinguhaan tanin ni kay 5 June nga ipasar kay 5 June ining ordinansa nga pag-deputize sang traffic personnel sa township sa Iloilo City which is ang Iloilo Business Park apang din question ni kay 5 June sa pinanaton ka mga konsehal bangod man sa legal basis ni kay 5 June rason nga defer anay sang sangguniang panglusod kay 5 June. Naibalawan na kay 5 June no, nga luyag sa Iloilo Business Park nga i-deputize ining mga security personnel sa kay 5 June. Bangod man nga madamo na kay 5 June nga na-report nga mga traffic incident dito sa may Mega World Business Park kay 5 June humalin sa tuig 2023 until tuig 2024 kay 5 June which is kung i-round off naton more or less yara na kay 5 June sa 300 accidents ang na-record sa Iloilo Business Park. That's why naluyag man nila kay 5 June nung adapt tayo sa ilang mga security personnel at marshals agud man nga may mag-assist dito kay 5 June sa dalagan San Tropico sa ilang lugar kay 5 June. Sige kay 5 June, ini nga balitaan gilon sa inyo sang DTX Government. Nakakopy ka na sa Detox Kapa report gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyuna na para sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang mga detalye na sa mga balita.
Nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton oras 23 minutos na kaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon na batin ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Ang ato sining DTX Coffee Mix mga ka-K5, amo ni nga ginatawag nga healthy nga coffee kay man. Nga sining nga sangkap mga ka-K5, di hamak nga perti ka bastante, no? Kag natural nga klase sang ingrediente katulad abisang chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder, kag labi kag labaw sa tanan ang ginatawag naton nga desugared sugarcane extract powder. No, so ini siya ang puno sang antioxidant. Rason nga wa siya kung mag-inom ka sang kafe, ang DTX Coffee Mix halos ginadetox niyang lawas nato, no? Bangon kay puno sa sang antioxidant. Wala labot sina mga ka-K5, may ara siya nga pampaniwang kay ang iya sining di anang ginatawag naton nga chia seeds extract powder, bastante sa mga vitamins kag minerals nga makuha nimo nga magamit nimo nga hindi ka magluya sa matag adlaw nga tanan bisan hindi ka makakaon. About silingon, nagapabilin nga busog ikaw kung makainom ikaw sang Klinika DTX Coffee Mix. Hindi ka makabatsak sang gutom, pero ang mga vitamins ka minerals nga kinanglanon mo ara man sa gyapon dira sa ma-deliver yaman sa lawas ta. Bangod sang chia seeds extract powder kag sang ampalaya extract powder with the Klinika DTX Coffee Mix nga may ara man nga kafe, may ara pagin maka K5 nga desugared sugarcane extract powder. So amo na ginatawag naton nga amo ni siyang kafe nga healthy. Kay naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Kag nami man siya sa constipation. Nagabulig ini para sa pagpahumok sa ato sining ginaba problema nga constipation mga ka-K5. Klinika DTX Coffee Mix bakla sa tanan nga mga butika kag sa tanan man nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Kag subuman ang kwaon naton ang dugang nga mga balita kag information. Nagika naman kay K5 Alex Escalante, nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. Kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo nagdangat na sa 2,319. Nagalala ang sitwasyon sang dengue diri sa aton sa may syudad sang sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Yari mga detalye sa mga balita upod kita sa kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Nagdangat na sa 2,319 ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Ini ang base sa 25th Morbidity Week as of January 1 tubtob June 21, 2025. Kung basehan ang data, sa San Joaquin ang may pinakamadamo nga kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo nga nagdangat sa 168. Ginsundan sang Oton nga may 140 cases, Dumangas kag Leon nga may 118, Cagabatuan nga may 109. Pabili naman nga napulo ang nagkalamatay bangod sa mga balatian nga mas mataas kung ipaanggid sa 5 nga na-record sang nagligad nga tuig sa amo nga period. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agon makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag galingawan sa Iloilo. Number 1 nagita K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ayos mga ka-K5 no, diri sa ato sining pagpangalagad. May mga nabilin pa di si Jobert Carabuena mayong gabi da no. Shout out kay Monica Sumagaysay Galarpi, shout out man sa kay Jojo Sidano. Shout out man niya imo idol nga laway dapat nag-extend supplement ka. Ya iba na imo nga imo idol nga laway dapat nag-extend food supplement for men. Di property ka namit sang talabagid man sa New Washington kag sa bata nabi mo lang Gahana ka palang magbukas ang talabag laway ka na mo. Property ka tambok ang mga talaba nila to. Uyog-uyog pa so sa kanamiton mo. O naya kada magpa-kuan ko, kada magpa-aklan ko.
Gahapit ko niya sa may New Washington kag nagakaon da sang talaba. Ay namit ang talaba nila da abi mo lang nga. Ang lain nga talaba niya imo ginhambal niya, lain nga talaba niya hilaw na iya nga talaba. Amo na sa nga talabaya nga kon pananglitan nga masubrahan ka sang kaon sina kag kuan ka kaubusan ka na ilaway. Labot sina kuan ka sila nga talabaya ga palangluya kasi na kung makakaon iba niya kung makaon ka sang talaba nga luto kag kanamiton to sa Washington di balaga pagsika kay busog ka kay 5 Andre ina nga talabay ang ginamin ni mo ya Jojo Sidano kung makakaon kasi na turutudo ga palangluya kasi na pagkatapos. Gani amo na yung chimpo nga mag-inom ka sang extend food supplement for men. Kaya ang extend food supplement for men, amo na siya nagabulig para pagbalik sang imo sina kapag gross, bisan pa nagakaon ka sang talaba nga hilaw. Ay, hindi ba? Oh, so amo na yang dapat mag-inom kita sang extend food supplement for men. May makakaklawubas ka nga nagabulig para sa pagpapag-gross sa ato siningalawas ka nagabulig sa pagpanami isang sirkulasyon sang aton nga dugo. Rason nga nami man ang pag-deliver sang mga food supplement, mga vitamins kag mga minerals sa ato siningalawas. Rason nga nagabakod ka nagabaskog ang aton nga lawas, nagabalik kita sa ato sininga pagkahubin nga pagsinalayo. Hindi ba? So, extend food supplement for men. Bakla sa mga butika nationwide at sa mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramiloy. Langalan kita tiyempo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sang bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June Alohado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampyon sa balita.